Imbestigasyon sa treasurers ng Sagay City may kaangtanan sa pagkadula sa kwarta sa sulod sa vault sa Oktubre, wala pa gihapon matapos. Yaring balita nga aton gintutukan. Pinaagi sa code combination, nabuksan sa tinalikdan nga October 4, 2024 ang vault kung sa diin ginapahayag nakasulod ang 7.3 million pesos nga pondo para sa health emergency allowance sa health workers nga wala nahatag sang August nga payout. Apang ang resulta wala inisang unod. Masobra 3 ka bulan ng lagligad. Nagapadayon gihapon ang pag-imbestigar sa Sagay City LGU sa City Treasurer nga si Joey Pinunggan. Sa subong mong pending pa, subong ginastudyoan naman kang COA subong, wala pa man kaano si COA sa ilang sa iya. Wala pa man sang update suno sa LGU halin sa Commission on Audit. Humalin sang nagpatigayon inisang inventory matapos ginbuksan ang vault kag natukiban nga wala inisang unod. Wala na naghatag sang dugang nga detalye ang LGU kung ano ang rason sang pagkaatrasado sang investigasyon. Suno naman sa Bureau of Local Government Finance o kung BLGF6, wala pa sila sang may nabaton nga pormal nga reklamo halin sa LGU. Rason nga hindi sila makapatigayon sang kaugalingon nga investigasyon. Nagapabili naman bilang City Treasurer si Pinunggan. Upod kay Reynald Castillo, Eileen Padraso. Western Visayas.